Sedula, mahimo na nga makuha sa SM City Offsite Payment Center, iban pa nga transaksyon, maskin padali. Kadungan sa pagbukas ng Offsite Payment Center sang Iloilo City Government sa SM City Iloilo, nagdugang man sang serbisyo ang lokal nga pangunahan para mapahapos ang transaksyon sang mga pumuluyo. Para sa impormasyon sang tanan, mahimo na magkuha sang sedula sa Offsite Payment Center sa SM City Iloilo, kag di na kinahanglan pa nga magpadulong sa Iloilo City Hall. Mahapos ang madasig ang pagkuha sini, bagod may yaras ang personnel nga na-assign para sa sedula. Ang mga transaksyon kaangay sini among luyag nga matabo ni Mayor Jerry Treñas, bago nagkapating alkalde nga mas epektibo ang paghatag sang serbisyo kung malapit sa pumuluyo ang mga programa sang gobyerno. Magluwas sa sedula, mahimo man mag-apply sa Offsite Payment Center sang business permits, resident certificate kag applications. May business registration man para sa mga bago nga renewing establishments, lakip na ang payment for real property tax. Ini nang ikaapat nga Offsite Payment Center sang syudad sa diin mahimo makatransaksyon ng mga negosyante. Operational naman ang mga Offsite Payment Center sa Atrium, Merrimart Mall, hag Festive Mall. Ang Offsite Payment Center sa mga mall ang resulta sa mahusog nga private-public partnerships ng syudad kag mga negosyante. Sang damlag lang, pati ang mga serbisyo sang OSCA o Office of the Senior Citizens Affairs ang nagbukas man sa SM City Offsite Payment Center. Katuyo naman sini ang mga pagdala sang serbisyo para sa mga senior citizen sa mas komportable nga lugar. Hindi na kinahanglan pang magpila sa Iloilo City Hall bangod may express lane para sa mga tigulangan sa Offsite Payment Center. Dugang pa nga government service ang ipahamtang sa mga Offsite Payment Centers sang syudad sang Iloilo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.